Sa number 3, Mayor Albee Benitez nagpahayag nga bahala na kung ano man ang luyag sa iya maging kasumpong sa natalana nga piniliay. Wala sa nakita nga problema si Mayor Benitez sa luyag ni Anay Mayor Evelio Leonardia nga magpatigan sang manual counting kag tallying sa mga polling precincts. Ini konsanto sa ginapatuman nga automated elections and Commission on Elections. Ang Anay Alcalde pagi sa sini nga abogado ang nagpadala sang urgent request kay COMELEC Chairman George Garcia para sa among lihok tungod sa ginaligar conflict of interest sa tunga sang High Data Infra Corporation nga napili sa Bacolod LGU para sa 2.1 billion pesos public-private partnership contract may kangtanan sa gintukod nga Bacolod Command Center kag digitalization program. Ang High Data ang subsidiary sa SMS Global Technologies Incorporated nga service provider sang COMELEC sa 2025 overseas online voting sunod sa kampo ni Leonardia. Ginpahayag ni Barangay Singkang Airport punong barangay sa distrito nga spokesperson sa alkalde nga wala sang basihan kag patalang ang hinyo sang Anay Alcalde tungod lang na award sa High Data ang kontrata. Iyaging klaro nga ang SMS Global ang para lamang sa overseas voting system sang COMELEC para sa mga national candidates kag wala dalakip ang local elections. Bahala siya kung ano gusto niya. Miski anong sistema ang iyang gusto himuon da para to make him feel nga wala bala mga among bagay sa election. Open gid.